Yes, good morning mga angkos, no. At diri sa buong sa may Ponte Vedra Gym, no, kung sa diin ni Waton ang ilang asong barangay, no. So this is size ka barangay ni mga angkos karon ang mga magpa-participate diri sa ilang asong barangay diri sa Ponte Vedra mga angkos. So abangan ni karon mga angkos, no, alas 7 sa gabi. Hosted by Dave Standard mga angkos, no, diri sa may gym Ponte Vedra. Thank you. So hindi na naton magpadugayon pa mga angkols, no, masulod na ta sa gym mga angkols, no, boka damo-damo sang tao mga angkols sa sulod sang gym sang Ponte Vedra mga angkols, no. So lantahon ta karon ang ilang mga performance mga angkols, no. So 16 barangay ini ang ma-participate, no, diri sa banwa sang Ponte Vedra. So excited na blatra na mga angkols, no, excited na ang taon nga 16 barangay sing mag-perform, no. So antes na mag-perform mga angkols, no, interviewon ta anay ang isa ka barangay official diri sa barangay Kandruma mga angkols, no. Yes, hello mga angkos, no. So alik na diri subong sa may gym, no, sa Ponte Vedra, no. So upload ko diri subong gabi si Kagawad yun na dalong pinis, no. Siya nang ga-assist sang tanya mga women's nga naga-entrance subong sa ilang barangay, no. So mangkuton ta sa kung anong sekreto sa mga dancers ni sa mga barangay Kandruma. Kagawad, ano ni mga sekreto sa mga barangay Kandruma? Good evening everyone. So ang sekreto sa barangay Kandruma ganyan ang mga dancers, no, ginahimo nilang tanan especially every night nga mag-practice sila together sa nilang trainer. Sir Bongron na no. Grabe ginang iya nga pag-facilitate sa mga dancers kag subongan ang with the support man sa amon nga punong barangay Honorable Ricardo de los Santos Jr. kasang barangay council mismo gidya. Grabe support na sa barangay nga mapatigayon ang participation sa Barangay Kandruma Zone Barangay 2023. So kamo guys nga rada subong pamulo sa Barangay Kandruma, hindi na magpatumpik-tumpik pa kadto na di subong sa Municipal Gymnasium sa Ponte Vedra to watch sa aton nga Zone Barangay 16 barangays nga perform subong ang gabi. So welcome kitang tanan, no, sa pag kadto diri na para maging masadya ang aton nga event subong nga gabi. Ara kinang aton nga damo nga bisita, especially ang aton nga Mayor Honorable Jose Maria Alonso together with sang tanan nga SD members. So tanan get invited sa pagwa subong, especially tanan nga pumuluyo sa barangay kato. Merry Christmas. So ka namin, no, sa message ni Kagawad yun na dalong pinis, no, so napatian yung mga angkos, no, abang-abangan tayo subong nga gabi diri sa may gym sang Ponte Vedra, no. 16 barangays ni mga angkos ang perform subong nga gabi. So good luck sa tanan nga mga dancers nato, no. Yes, hello mga angkos, no, ari diri subong sa may Ponte Vedra gym, no. So pag ko diri subong ang Sumba barangay, no, sang barangay Kandruma, no, ara sa likod ko. So lataon na ilang performance karon mga angkos. So pamatian ta mga angkos, no, may hara sila nga hambal sa akon, so ariyo pamatian ta. Basta taga Kandruma. Paano masabi? So ako yung mga angkol, siya Patrick, ko yung mga taga-Kandruma, yung gwapa, siyempre taga-Kandruma, ako yung mga so hindi, nagpadugayon mga angkol sa pakita tanang ilang warm up mga angkols, no. So tanan sila masaot sa tunga mga angkols, no, ma-warm up sila mga angkol. So lantahon ta kung sino gid ang mayo magsaot sa ilang tanan.
So hindi tayo padugayon mga angkos no, pakilala na sa inyo ang host subong nga gabi mga angkos no, walang iba kundi si Mr. Dave Standarte mga angkos no. So ari siya. So hindi tayo padugayon mga angkos no, ipakita ko na sa inyo ang performance nga to the highest level no sang barangay Kanroma mga angkos no. So please no sa mga taga Kanroma ang galantaw sa akon nga vlog no, paki-share nyo mga angkos no, madamo gid nga salamat. Te di mi amor y me doy por ti, un día después, por ti, no quiero sufrir, mejor no llegar a otra. By the way mga angkos no, so wala matapos ang video tano. So tanan nila nga performance mga angkos no, lang tahon nyo dira sa akon live mga angkos no. Ara da tanan nga mga performance nila mga angkos no. Tanan nga barangay mga angkos ara dira. I-replay nyo lang ang akon nga videos mga angkos. Madamo gid nga salamat.